kids! Kamusta ka mo? Welcome sa ikatatlo nga simana sa atong pagtuon diri sa kindergarten. Ako, si Ma'am Jana Marie A. Carandang, isa sa mga manunudlo sa kindergarten sa Sara Central Elementary School. Handa na bala ka mo magtuon sa aton nga leksyon sa ini nga simana, mga bata? Kung handa na, tanan magtindog kag magsunod sa action song nga igatudlo ni Ma'am. Ready na bala ang tanan? Kung ready na, mag-umpisa na kita. Mga linya, tun-anta, patindog pahigda, pahilay pakurba, kag zigzag, nga linya. Mga linya, tun-anta, patindog pahigda, pahilay pakurba, kag zigzag, nga linya. Yay! Good job gid, mga bata! Nag-enjoy bala ka mo sa aton nga action song? Very good! Suno sa aton nga action song, ano kuno ang pagatun-an naton sa subong nga adlaw? Good job! Mga linya. Abitanan, mga linya. Ano-ano naman nga mga linya ang na-mention sa aton nga action song? Very good! May ara kita nga, nagapatindog nga linya, nagapahigda, nagapahilay, kurba kag zigzag nga linya. Subong mga bata, aton tun-an kung ano gid bala ang linya. Ang linya, mga bata, mahimo paagi sa pag-amot sang duha ka tuldok. May ara kita mga nanariksari nga mga linya. Una na dira ang linya nga nagapatindog. Ini mahimo paagi sa pagsulat halin sa ibabaw pakadto sa idalom. Sa liwat, halin sa ibabaw pakadto sa idalom. Itaas nato ng aton mga kamot, mga bata, kag magsunod sa pagsulat sa nagapatindog nga linya. Good job, mga bata! Ang mga nagapatindog nga linya, makita man ini halimbawa sa mga haligi sang aton mga balay. Sa diin pagitayhan naton makita ang nagapatindog nga linya, mga bata? Tama! Makita man ini sa mga gamit sa eskwelahan, kaangay sang lapis, ballpen, kag ruler. Sunod, amo ang linya nga nagapahigda. Ang linya nga nagapahigda, mga bata, ginasulat ini sang halin sa wala pakadto sa tuo. Sa liwat, halin sa wala pakadto sa tuo. Ibayaw nato ng aton mga kamot, mga bata, kag magsulat sa nagapahigda nga linya. Very good, mga bata! Ang nagapahigda nga linya, makita man ini halimbawa sa mga lamesa. Sa diin pagitayhan naton makita ang mga nagapahigda nga linya, mga bata? Tama! Makita ang nagapahigda nga linya sa mga kurit sang papel, kurit sang blackboard, kag mga kable sang kuryente.
Sunod mga bata amo ang nagapahilay nga linya. Ini ginasulat kaangay man sa nagapatadlo nga linya nga dong medyo nagatagilid. Halin sa ibabaw, pahilay paidalom. Sa liwat, halin sa ibabaw, pahilay paidalom. Aton itaas ang aton mga kamot mga bata kag magsunod sa pagsulat sa nagapahilay nga linya. Good job! Ang mga nagapahilay nga linya mga bata, aton man ini makita halimbawa sa mga bukid. Sa diin pagkidaihan naton makita ang mga nagapahilay nga linya mga bata? Tama! Makita man ini sa mga hugis nga triangulo, mga hagdan, kag flaglets. Sunod amo ang nagapakurba nga linya. Ini ginasulat sang halin sa ibabaw, pakurba pa idalom, o kun halin sa tuo, pakurba pa wala. Sa liwat, halin sa ibabaw, pakurba pa idalom, halin sa wala, pakurba pa tuo. Aton ibayaw ang aton mga kamot mga bata kag magsunod sa pagsulat sa nagakurba nga linya. Yehey! Very good git mga bata! Ang nagapakurba nga linya, aton man makita halimbawa sa gamit sa balay, kaangay sang yahong. Sa diin pagidaihan naton makita ang mga nagakurba nga linya mga bata? Tama! Makita man ini sa half moon, sa rainbow, kag saging. Sunod amo ang zigzag. Ang zigzag nga linya mga bata kaangay man sa mga sinupon-supon nga hilay nga mga linya. Halimbawa, halin sa ibabaw, hilay pa idalom, halin sa idalom, hilay pa ibabaw, hilay pa idalom, hilay pa ibabaw. Sa liwat, halin sa ibabaw, hilay pa idalom, hilay pa ibabaw, hilay pa idalom, hilay pa ibabaw. Aton itaas ang aton mga kamot mga bata kag magsunod sa pagsulat sang zigzag. Yehey! Good job mga bata! Ang zigzag nga linya, mahimo man ini naton makita sa mga wallet nga may disenyo nga zigzag. Sa diin pagitayhan naton makita ang zigzag nga linya mga bata? Very good! Makita man ini sa mga kilat, mga dalan, kag panyo nga may disenyo nga zigzag. Great job git mga bata! So sa liwat, ano gani ang linya? Very good! Ano naman ang mga nanarisari nga mga linya nga aton nga natun-an subong nga adlaw? Very good kid! Kay subong na hibaluan na ninyo kung ano ang mga linya, palihog kuha sa inyong mga module kag magsabat sa mga hilikoton sa giya sang aton mga learning facilitators.
Nag-enjoy bala kamo mga bata? Kamu bala minatun-an man? Very good. Hasta sa liwat, ako si Ma'am Jana sang Sara Central Elementary School. Until next time, bye!